Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 2 minutos nakaligay sa tak na ng alas 5. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Coke. Coke with Meals. Buksan ang magic ng Pasko with Coke. This time check is brought to you by Carbocysteine Plus Zinc Solmux Advanced with Zinc. Pinalakas ng zinc para tulungan labanan ang ubong dulot ng coronavirus. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kagkaroon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5, 3 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Good afternoon naman Bacolod kag Pilipinas. Inyo pala tunturan Action Reports Afternoon Edition. Liwat naman nga mga pangalagad tub-tub sa tak ng alas 6. Yari kita sa pizza GCE size na sa bulan sang Nobyembre tuwig 2021. Ikatatlong Martes sa sining ika-11 bulan sang tuwig 2021. Inyo ka-aksyon na Marlon Henovaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Hanuton tara mga nagabaga nga mga balita sa bahin sang lokal nga hugada. Arena. Ang ginakaugtan sang kalabanan. Ang ginasabaran sang iban. Ang pagbutang sang ginatawag nga face shield kung magsulod sa pila ka mga lugar diri sa Bacolod. Ang balita mga kaaksyon pwede gid naton matawag nga good news para sa tanan. Bacolod City Mayor Bing Linardia sa mga hapon mayara sang ginapagwa nga palayakon anunsyo ang pag-usar sang face shield sa Bacolod mangin voluntary na lamang. Sa laktod nga istorya, ang mga tao nga ari diri sa Bacolod hindi na pag-obligahon nga magsuksok sa nga face shields. Although kung basihan naton national ining bando mga kaaksyon, pero importante nga mapahibalo pagid sa atos sa lokal nga gobyerno, partikular diri sa may syudad sa Bacolod. Ang palayag statement sa alkalde sa mga hapon na ginpagwa nagasiling in compliance with the Office of the President Memorandum dated November 15, 2021. Sa pagsunod sa memo sang opisina ni Presidente Duterte na pitsahan Nobyembre 15, 2021, the use of face shield in Bacolod City shall be voluntary, effective immediately. Ang pag-usar sang face shield sa syudad sa Bacolod voluntaryo na lamang, ora mismo, sumunggid mismo, pwede na nga ipatuman na nga mando sang alkalde. While we are already in alert level 2 and we have sustained the decrease in COVID-19 cases, samta ang Bacolod yara na sa alert level 2 kag subong nga nasustender naton ang pagganubo sang kaso sang COVID-19. It is best that we remain cautious as we relax restrictions. Anong botsolingon siri? Apang mas maayo nga kita sigyapon ang mangin mahinalungon kag mabinantayanon bisan pa nga ginhalog-halogan na ang mga restrictions. Wear your mask, avoid high-risk situation like crowds and poorly ventilated area. Magsuksok sang face mask likawan ang pagkadto sa mga lugar nga may mataas nga risgo pareho sa ginatipunan sa mga tawo kag lugar nga mapiot-piot o konsarado.
Hambal pa ni Mayor Linardia. The virus is still lurking but it can be beaten. Ang kagaw ara gihapon nagapanago. Kag hindi makitaan pero pwede gid naton nga mapukan o kon mapalayas if we adhere to health protocols and get vaccinated. Kung kitang magsunod gihapon sa mga protocols kag magpabakuna kontra COVID-19. Protect yourself at times. Protektahan ang inyong kaugalingon sa tanan nga tion. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Makapaumpaw balatyagon nga anonso sa alkalde pero dapat hindi magatagsang kumpiyansa. Hindi pagpatamaan ang pangalipay, walda-walda, randani. Sa gihapon, hinay-hinay kita tanan. Subong nga hapon, ining amando sa alkalde, bala ara na may esperensyahan sa may syudad sa Bacolod. Partikular sa mga malls, bangko, kag establishmento nga sadto amo ini nagapatuman sang instrikto nga pagsuksok sang face shield aton mando kay dagway nga lantawon. Pero ano naman ayhan ang mangin reaksyon sa mga negosyante? No choice lang nyo pilit na kay ti mando na rin. Mayara mga negosyante nga sadto nagpangumpra sang sirako-sako kag kinarton-karton sang siring face shield nga rin. Hindi man na mapanos. Pero kung wala sang magabakal, sa ulihi magadaan gid na. Kaya ang tupan niya isa lang, wala sa iban, kundi ang basurahan. Dibla, why ka naman sa ibang gamitan sang face shield? Di mo na pwede magamit sa solo-solda, kanipis na. Kasi kung magsikan para sa baga sang welding machine, welding ka. Di ba, tuman kanipis na Pero ti pwede gapon matago na kayo, waita man gina pangayo, amo nang hambal sa ato sa gobyerno, hindi gid mangin complacent, hindi gid magkumpiyansa, basi nga gulpihon naman kitabla sang pagbotyog sang kaso sang COVID-19. Ano pa kinibas sa nga balita sa bahin sang lokal? Aprobado na! Okay na! Handa na para sa masunod nga tuwig ang paggasto ang proposed 2022 nga annual budget sang Negros Occidental. Valor sobra 5.7 bilyones ka pesos. Sa mga hapon, pinal na nga ginaprobahan sang sangguniang panlalawigan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ang pagpulpog sang Gayvel sang presiding officer nga si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Pero antes ginapulpugan sang Gayvel mga kaakson. Si Vice Governor Ferrer mayara sang panayag nga ginabuyan kag pagpasalamat sa pareho niya nga opisyal nga naghatag sang kooperasyon. Sa ginpatigayon nga 3 kaadlaw isip naton nga budget deliberation. Ang masurod nga matabo sila makaakson ti endorse nila ini sa kay Governor Bong Lacson agudto nga dalayon nga permahan. Pag pulpog sang Gayvel sang presiding officer, gilayon nga ginsundan sang pagpabalakpak. Ang pitsa nga November 16 kon subong adlaw, liwat man nga nagdugang nagmarka sa record sa nga sangguni ang panalubigan. 3 kaadlaw nga budget deliberation gindiskusyonan sang mga board members kag ginpatawag ang mga department and division heads. Ginpabangkot, nagsabat, nagpatagkon nga wala sang problema basta ang ginusok nga kadagkaon sang pundo mapatihan kay importante diri maggasto sa maayo kag dapat gid nga magtupa sa mga programa kag proyekto. Walang pinaka-importante na. Samtang una nga adlaw sa implementasyon sa mga pagsulundan sa idalom sa Alert Level 2 status sa Bacolod kag Negros Occidental kahapon, aton man kamustahon, nagsugod kahapon November 15 ang paghalog-halog sa minimum health kag safety protocols tungod sang sige-sige pagdyutay sa COVID-19 active cases.
Ang bakulod sa pizza nga November 15 kon kahapon, may 744 na lamang ka mga aktibo nga kaso, samtang Negros Occidental may ara sang 910 na lamang. Hindi na libo-libo kon gatos-gatos. Hindi na libo-libo kundi gatos-gatos na lamang ini. Damo ang nag-aayos ang sa nagadugang. May nagadugaman nga patay, pero hindi tanto kakululbaan. Ang sunod pagi sa ginisyong executive order ni Mayor Leonardia, may luyag ipabutyag ang mga kasino kag betting stations. Sa gihapon hindi o kung lubos gihapon nga ginadilian. Mga balaligyaan pati kalanaan nga nagaservice ang makahlubog nga ilimnon. Amat-amat man kahapon gindagsa sa mga customer labi na ang mga naswaldohan ako ng kabaton sa swaldo kahapon November 15. Sa may mga trabaho. Sa wala trabaho, why mansang swaldo. Samtang makulod nagahulat pa sang guidelines sa paghatag sang ginatawag nga booster shots sa mga frontliners. Sa bahin sa nga balita nasyonal, isa lang amunuhod naton dia. Yes na yes para kay Briones. Para kay Briones, yes na yes. Unang adlaw sa pilot testing sa nga face-to-face nga klase sa pinili nga mga lugar diri sa pungsod sang Pilipinas. Very successful hambal sang Department of Education. Tiglikom nga si Leonor Briones sa mga adlaw. Ang hambal ni Briones, 97 sa isa kagatos ka mga public schools ang nagdayon gid sang pilot run. Napiaran din ni Briones nga excited kunong tanan eh. Ang pinaka-excited para sa iya amo ang mga kabataan. Excited gid manayhan. O kung basi may ara nga sang pagbalik sa eskwelahan. Basi may ara, may hindi gid balik kaon, may ara gid ni, no? Nadulaan biya sang ganda nga mag-uyat sang lapis o kon ballpen agod magsulat sa papel. Sa lipot kang sa laktod nga sugulanon gintamarana sa pag-eskwela. Bangod ang ginapaminsar Facebook, chat o kon ML. ML, Mobile Legend lang natawag na. Interohay, cellphone. Pantayin yung mga kabataan nyo sa pagbalik sa eskwela kay basi kon hasta lang sa sauyat sang lapis, way nabalaga answer how, way nagasabat sa test paper. Pero sa obserbasyon ni Briones maka-aksyon sa pagsugod sang klase kahapon, ang balya, it's a wonderful day for everyone. Kahapon, bangod suro siya may mga estudyante nga nalipay, bangod sila nakitanay na naman ang magbarkada, pati gani ang magkaaway sang una. Pero nga 97 kay hindi isa kagatos base sa original nga schedule. Ang hambal ni Briones, bangod sa 3 ka eskwelahan sa Zambales, may 3 man dito ka mga manunudlo ang nagpositibo pas COVID-19. Pero hindi sa RT-PCR kundi sa antigen nga test. Hindi ka makalulbaan. Sa masunod nga adlaw, bantayan tani bala may dugang nga mga lugar nga pati kayunan man sa ring face-to-face pilot run, face-to-face classes. Dari sa Western Visayas may 3 labang. Pero dito sa bayan sa Antique, Aklan, way diri sa aton. Dari sa Negros Occidental, Bacolod sa sunod nga papagawa sa listahan sang DepEd, bala may ara ti abangan na. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa oras nga 16 minutos na kaligas sa tak ng alas 5, ihibalaon tara ang observation sang patrol with action na dyan na Diaz. Importante rin ang mga oras maka-aksyon na kasi nung balilang ang mga tao pati ang mga salakyan partikular sa downtown area sang sunod action dyan. Kamusta ang Bacolod Subong? Please come in. Ay, mayad nga po aksyon mga sa tatanan nga mga ka-aksyon kung kalangit para ito magamalan na do full moon guro ay matamat siguro aksyon mar going to full moon kay pertigig ka bilogo sang bulan na kunari ka di sa mansilingan ba do wala galom nami ang panahon manayanay ang panahon mga kasusubong nga hapon alagdi ka patumod ng adlaw makita nato na ang silak sini ga reflect diri
naton kadangita na mga kaaksyon. Awaling panahon na ginapahita sa tanan, hopefully tubtob binibilog nga semana, awala niyang panyempo para tibawi-bawi mga negosyo, kaya makaranda, bigyan na aton tanan nga mga kaaksyon ko rin nga bahin sa kalibutan. Abaw, pwerte nga tirada, no? Kung nga po, naglusot ka na action mall sa mga mall, ang mall, kung magsulod ka, wala ka suksok nga face shield, bisan ginakapitan mo lang mo face shield, o wala ka suksok do, wala man sila tanto nagapanita na gida. Pero makita na ton sa sulod sang mall, ang tanan niya nagasuksok yapon face shield. Mas ginapakamayo guro nila may face shield sila. Ilabi na kung mag-inatubangay das labi, bisan pa may social distancing ganiya. Kumapongko das sila. Importante kung nagkakaon ka, di kakasangin man na tuod, kay budlay, nagkaroon kakaon ka nga tsura mo na face shield, bayawan ka, nagkaroon ka doso sa pagkaon sa baba mo. So, ginobra sang iban, kung maribot-ibot sila, may haragin dyan nagkasuksok ka ng face shield. May haraman na medyo sa kawayon, kay tiyan ba nila wala naman kuno sa requirement ini, why na sila kasuksok ibang face shield. Pero, gina-encourage na, no, nga mag-suksok mga kaaksyon. Ang mga ginoon natin kay nag-testing kita sulod sa mga mall, subong hapon, nakita natin, kurte ng ginoto ng mga tao, damo na gidman nag-lambiyong. Parking lot, gan isang SM City, di ba sa may reclamation, punuan, subong hapon, South kag North, Action Mar, damo gida naglambiyong. May nakita kita, mga minor de edad, nga nag-upod sila kabataan, o kasi sila mga ginikanan, libot na sa sulod sang mall, subong man nga hapon mga kaaksyon. Anyways, kung na trapiko aton pagambalan sa mga hapon, kasi perting traffic, dili pa man siringan, bilog nga man siringan rodo, pakadto sa may area sang bakyas, karamo gid salakyan, subong mga di pa sa nga jeepney, kay pribado nga salakyan, yung labi na kung diri ka palusot sa may Taytay, lapit sa may Bangga Sires, kay titulain sa nadaan mga kaaksyon, di ka pwede pinagusto, overtake, kay karamo sa salakyan. So advice guro naton sa tuturan nga mga kaaksyon, anyway, tidoy, may lutsang, giri nga, halog-halog, kung nalik kasi man silingan, dali ka mo labay sa may Mangga Metal, may traffic enforcer, dira, temporarily, ilagin patay ang traffic lights. Purposeful man lang ang pagpatay, kay para at least makita, gila, matakos kinila makaaksyon kung kinanglanon nga punta to ng isa karuta o kung pwede nakatabok na naman ang isa direct bahin o kung ang ruta sa salakyan. Sila na mismo nagatag sa direktiba kung trapiko aton pagabalan. Full force ni kaya pila kabilog ni traffic enforcer, bulos-bulos sila para hindi man kapoy hamboy gulo sang kamot nila, especially kung damo magsalakyan nilusot, may makapundo, may makapalakat, kag may makapaamat-amat man, no? Magambubot ka ng kamot mo do, kakisado, kakapoy man papanganig at testing dito sa buong to traffic enforcer, no? Dahil sa may backup 6, amo man, base matingalad ang ibang nga do ay traffic lights, kung layo-layo ka pa lang, hindi mo ginawa nakita ang traffic enforcer sa tunga, mabaka anong tabo, wala dag yung patay din ng traffic lights, sa no, kung yung patay hungod, o kung nagamalfunction, pero kita naton, tatlo ka traffic enforcer ang gibutan nila sa tubang sang backup 6 mga kaaksyon kay pwerte man ang kabugaton sang trapiko sa mga lugar. Kung dali sa mansilingan, dito ka mo gin-advise malabay sa Mangga Metal, kung dali ka mo makaaksyon sa may Libertad, sa atubang sang backup 6, kung naman ang ruta nyo abit, most likely siguro, advisable naman nga magtabok ka mo pakadudon ni Juliana. Pero kung nagadali ka mo, pandumanan ka mo, pamansilingan ka mo, pwede ka mo gulo kalusot din sa may Takuling Road, labay ka mo tubang sa barangay Takuling, lusot ka mo sa kilid, sa Macoro de Moyo Spot, ng post ka mo makaaksyon sa area sa barangay Alihis. Then paglabot yun sa Alihis, left turn ka mo makaaksyon, pabalik din sa Bangga Metal. Pero, ekspektaron sa ibandara na itong yung mga motorista, ha? Kung dahil ka mo nakalusot, paglabot din sa mga Metal, medyo na balabadara ang tira sa salakyan, bagod man mabubugat ang trapiko. So, mga hapon sa mismo nga lugar mga kaaksyon. Diri sa may Lakson, shopping kami kayo na naglusot, may ginakayo, babi nga dalan Diri sa may tubang sa nga barangay 27, kung di ko magsala, along area na sa Luzuriaga, extension, and then, may ginakayo, dira nga portion sa dalanon, temporarily, siguro pwede dyan kawan ang paglabay sa mga lugar, and then, ang isa pwede ka portion nga gina-ongoing man, ang construction sa dalanon, along area sa Libertad, may ginakayo, padara makaaksyon, isang ka portion, duwa ka dalan, dira, and then ongoing ko ba na pagkayo sa dalanon sa may tubang sa daan ng City Hall, sa Luzuriaga, makaaksyon, duwagin na da kalinya sa dalan. So for now, duwa lang kalinya ginaalaw, ang problema ang isa kalinya ginaparkingan pa. So dapat,
Inainay lang kung ka naglusot San Juan, Zuriaga, pakadto na downtown area nga ruta mga ka-aksyon, no? Para mo ng pinakauling nga sitwasyon sa palibutang syudad sa Bacolod, subong hapon. Kung preso sang gatong, and so far, wala pa man sa may paghulag sa preso sang gatong dito sa Bacolod, mga ka-aksyon. Nagapabiling sa gyapon kung diesel, crudo, aton pagambalan, kung last week to may gina-expect nga sa diesel na pila 65 pesos, gapagrubos sa preso sang gatong, subong nagpabiling gyapon sa 48 pesos and 20 centavos. And then, ang mulumahal may araman 50 pesos and 20 centavos. Pinakamahal na makaaksyon nga presyo. Ang crudo naman is nagadangat sa 54 pesos kag 95 centimos, 54 pesos and 95 centavos. Presyo naman sa gasolina, nagamboy gapon 60 pesos and 35 centavos. Pero kay na, palibot na may gasolina presyo 59 kag 45 centimos. Hindi sa parte sa tatlo ka mga dalagkong gasolinahan do local siguro magkakso ni gasoline station. May presyo sa gasolina nga dagangat 61 pesos and 35 centavos pero ang pinakamahal ang maling ginatawag nila no V-Power nagadangat magkakson sa 65 pesos and 79 centavos. 65 pesos kag 79 sentimos mga kakson. So far, ang mga pinagkauling nga sitwasyon sa palibot ng syudad, kagang presyo sang gatong nga mga kakson sa pila ka mga gasolinahan sang pangkita nga paday nagasekiya dito sa syudad sang Bacolod. Sa tuturan mga kakson, basta mo sining panahon namin gitmanhigop ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz nga nagasiling sa tuturan nga makaksyon sa din kamang bahin sang Pinas labuton ka sa mga balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz una sa tuturan sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Oy mga mighty si anay mighty si alkaline nga vitamin C gina-edukar gina-balance kaya napabako na ato sa nga pamati ang amon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon live stream gina-acknowledge ta si Cabrillos Lona May Gloria si Diding Alohamiento mayong hapon thank you si Shane Anthony sa balon mayong hapon lang da watching sa New Jersey. Shout out lang ko na sa family ni Panya. More power and God bless. Thank you Erwin Dicatoria Gonzalez. Good afternoon. Monitor lang ko. Maria Teresa Hofilinia mayong hapon. Okay. Si Hineda Ordonez mayong hapon. Si Jen S. Officer. Good afternoon. Action Steve S. from Action Radio Bacolod. Lori May Pahi mayong hapon. Manjobi Arnejo. Okay. Mayong hapon. Ray Baryoga. Good afternoon, Melvin Peñafiel, si Bebe Gregorio Yolo. Good afternoon, monitor lang ko, Poblasyon Don Salvador Benedicto. Anas Sinuro, monitor na sa mga matalion. Martin Aliling, si Yvonne Boyser, good afternoon, Akson. Okay, salamat Yvonne, done sharing. Thank you. Okay, Alexa Fuentes, listening and watching. Okay, sige. Monday Zion, okay.
sige. Thank you sa message. Athia Kimariman mo yung hapon. Okay. Ari naman sa daw. Stay safe. Okay, thank you. Amado Ladua Jr., thank you. Salamat, Gid. Si Mandizion, porting ya sering ari naman no, nagbalik naman nila sering mga messages. Apoy man halaga. Sige, thank you. Thank you. Balikan dia bandung-bandung. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong yun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalat na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
ngayon, Action Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action. Agad, Action Almar, go! Sa Pamaswa sa ARB. Tempranong nga Pamaswa sa Action Radio Bacolod sa tanang nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Action Radio. Sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod, number 1. Oy, ara na tawgan na ang isa ka tagdaog naton sa ato sa ding temprano nga Pamaskwa. Hello, maayong hapon. Hello, good afternoon. Hello? Hello, mayong hapon. Sino palihog? Tala lang gid ha, kay daw sino sa liwat? Sino sa liwat sa linya? Sino palihog ni? Dalagid ka. Sige, may plastaran na bi plastaran na bi sino para nga mangin maayo signal ta. Yes, kapamagti ka sa mo. Sino? Yes, sino ni palihog? Nan mo na nga signal. Madeline Estrella, pilang edad ni pila? 67 years old na, taga Bacolod City si Ma'am Nanay Madeline. Di sa Bacolod. Barangay 6. Barangay 6 Bacolod
City. Sige, hindi na ako magpadugay kay parang mapadala sa galiyon ta imo sa ding daoga nga 500 pesos. Pero sala pamangkot ko ano ganit na pasaming babatian nimo sa ato sa mga action unit reporters diri before sila mag-extra sila sa ding report ano gani? Sa Bacolod, Action Radio. Oh, Action Radio, number 1 gid. Sige, una sa balita. Una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio, number 1. Amo na ya, sige. May number 1 pa. Tituod man kasugid mas si Madeline Estrella sang kamatuoran. Number 1 giba na action radio, di bla. Nay Madeline, thank you. Congratulations. Hulaton mo lang da. Padala si imo dang imo sa nadagan nga 500 peso. Thank you, Ma'am Madeline Estrella. Congratulations. Okay. Sige, salamat. Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Las 5:38 ang Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salamat gida. Nahunta Aksyon na Nelmar ang report siguro sa bahin sang Bacolod City Hall kay medyo nagaungot ang ato sa ding kwandiho. No? Ginatikuan nga ma-play dugay-dugay ang tingog ni Vice Governor Jeffrey Ferrer sa pagkaprobar na sa proposed budget. Sa City Hall nga balita with action na Dale Salazar Hibalon tani mga aksyon kay ang syudad nagahulat pa sang mga pagsulandan sa pagatag sa ning ginatawag nga booster shots busulingon kundi tubtob lang sa ikaduwa nga dose no ang kalabanan dik ikaduwa ka turukan sa bakuna at tawag siya most fully vaccinated. Pero may mga lugar, mga ka-aksyon, ang ilan sa mga tao to gintugutan nga magkapabakuna ika-3, no? Tama na ginatawag nga booster shots. Hindi mo po silingon nga itatlong booster shots, may haraman ng booster shots mga ka-aksyon nga tagduwa lang ka turok, no? Kaya may ara nga bakuna nga single dose lang, fully vaccinated ka na, no? So, ikaduwa nga pagbakuna niya, di man ang tawag sa iban nga booster shots. Pero kalabanan is 3 gid, no? Booster shots sa mga frontliners na sa may syudad sang Bacolod. Aksyon Radio City Hall Report. Action Dale, may hapon please kabin. Action Mar handang Bacolod City sa pagpatuman sa naman nga oras or inadlaw aning ikatatlo no nga third dose ang COVID-19 vaccine upon booster shot sa mga frontliners Pilipinas sa mga medical workers Action Mar. According kay Vice Mayor Elcid Familiara ng chair ng local IATF, ginaulat na lang sa karon sang LGU kag sang Bacolod DOC ang pinal nga guidelines nga magagikan sa DOH kag National IATF Action Mar sa paghatag sang booster shot. Gin-confirm ni Familiaran nga wala sang may gintain nga pondo para sa booster shot nga na-include sa 2022 budget sa Bacolod City. Pero according sa Action Mar, naghatag siya sang assurance nga enough ang supply sang COVID vaccine sa Bacolod pangod regular man no, nga nagapadalas ang gobyerno nasyonal sang bakuna kag mayara sang pila ka mga donasyon gikan man sa pribado nga sektor. Ginarekomendar sa DOH ang Pfizer, Moderna kag Sinovac vaccine bilang third dose upon booster shot Action Mar. Ano man ang una nga bakuna nga nabaton sang residente tik madumduman diri sa may Bacolod City. AstraZeneca ang in-order sa Bacolod City nga 650,000 doses Action Mar nga sa karon padayon kinagabot sa Bacolod City by batch sa kada bulan. Aring tingog ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Ang dinawlap sa ang final guidelines sang kuano advisory na pwede naka-booster ang health workers, liners. Guidelines gani will come from the office-wise. Tilang taon pa sa IATF or DOH? But ito damo na nga more than 6 months mo? Oo. Pero with the booster wise, enough ang aton nga vaccines, subong? There's damo the vaccines na. Ang for the public, Sputnik, gani, sila eh. Tatlo ni sila mo, Sputnik, Pfizer, Moderna, ang ila efficacy is more than 90%. Pero sa 2022, tanga budget, wise kung ma-recall mo, wala tayo funds for booster, Wala. Okay. Enough pa man ang vaccines ta.
Action more portion sa tingog ni Vice Mayor Alcedo Familiaran, Chairman sang Local IATF. Report alin sa City Hall, ako ang inyong Aksyon Dale Salazar. Mga ka-action sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita, kag serbisyo, sama-sama tayong Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Salamat Aksyon Dale. Inangabahin na sang D3 Bayo. Ang pinakabago, mga ka-aksyon, ang tingoga ni Vice Governor Jeffrey Ferrer sa niyang pagkaporbar na third and final reading sa 5.7 billion pesos masobra na budget sa Negros Occidental para sa tuig 2022. Life Extended. Okay, sa live stream balikan nato na. Okay. Romina Castillo de la Cruz, Monitor Porok Masagana, Barangay 6, Bacolod City. God bless po. Okay. Hoba Lumina, good afternoon. Danny Shooting. Si Danny of Hinigaran, mayong gabi Aksamar. Thank you. Congrats sa Maldi. Ana Sinoro. Okay, thank you. Evelyn po mo sena mayong hapon. Aksamarlon watching from Lower Bikutan, Taguig City. Thank you. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalag na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginagampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon niya nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon aksyon radyo
balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang at mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat. Pero mas Antes yagin pulpugan sang Gayvel kaina ang pag-aprobar sa ikatatlo kag pinal nga pagbasa no sa 2022 proposed annual budget sang Negros Occidental. To my fellow members in Sangguniang Panglalawigan, ladies and gentlemen, today we hold the first face-to-face session in several months. Together with this occasion, it is with great pride that we pass today our appropriation ordinance for the 2022 annual budget for the General Fund and EPDD for the province of Negros Occidental. General Fund amount of 5,719,337,346 pesos. That is under general fund. EEDD, the amount of 883,846,174.2
37 pesos. That is under the amount of budget allocated to EBD. I would like to commend our board members for their cooperation during budget deliberation. To our Governor Bong Lacson, we endorse to you today's approved 2022 annual budget ahead of our deadline. May this approval lead to more efficient and prompt delivery of projects aimed to uplift the lives of our beloved Negros. May God bless us all. The 2022 annual appropriation budget of Negros Occidental is hereby approved. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Balikan tara ang detalye sang report sang patrol kay the action na John Diaz. Action John sa detalye sang report, please come in. Action Mark, kasunod sang anunsyo, Bacolod City Mayor Evilio Rodaldia nga mga voluntaryo na lamang dahil sa syudad ng pagsuksok sang face shield. Nag-insister naman ang hanay sa mga negosyante nga ila mismo ginainganyo ang tanan ang binanagapadulong sa mga establishmento kalakip na diri ang mga empleyado sa mga pribado nga kumbuyahan nga siguraduhon gid nga nagasuksok sang face mask ilabi na kunyara sa mga mataho nga lugar. Kaya according diri kay Mr. Frank Carbon, ang executive officer ng MBCCI, masaluyag nila ipasiguro nga protektado ang pumuluyo ko ng publiko nga nagalagaw o kung nagapadulong sa mga mall kay pila ka mga establishmento Action Mar. Parindugan diri ni Carbon ang proteksyon sa kagalingon bisan doble mas maayo kung ikumparar kung wala naging proteksyon ang kagalingon Action Mar Lord. Ang balibri sa itong interview na subong nga panahon samtang nagadamo nagid ang nagaginuha sa ilatag sa mga pulian kadto sa pila ka mga lugar mga tao nga lugar mas kinanglan noon pagitsubong sa proteksyon sa kaugalingon. Rason kung nga dalaga sulod pagkinanglan sa ito ng face shield. Ginehemplo din ni Carbon nga sa tion nga may gina-istorya ang isa ka persona may makadobilo ini, may makaupod ini sa sulod sa salakyan o kung sa isa kakayanan nga wala sa nakahibalo kung ibila bakunado kung hindi kinanglanon niya sa kagalingon niya sa proteksyon kontra sa COVID-19. Dili ni Action Man nakita ko importante ining face shield man kay tiyambal niya hindi pwede nga gulpihon kakas o kunimuon nga dulaon abi ni paggamit sa face shield kay kinanglanon inibilang proteksyon sa kaugalingon. Pero pabor din si Carbon nga may mo-imoon voluntary o kung voluntaryo ang pagsuksos ng face shield pero iluwat rin ginapunto nga kung voluntaryo ini kung bisan pa voluntaryo ini kinanglanon maging responsable ang isa ka individual siya kaugalingon kaga dapat nangin mahinadungon. Yari si Carbon sa itong interview. Using of feature, especially more than 5 or 6 of sa business. No? Oo. Kaya hindi ka kapalo kung ang imo na tubungan, ako na daw hindi. No? Oo, so kami kasi Japon, when there's people from the outside, hindi na magsulod yung pinap, nagway ka kapalo kung ako na daw siya. Just wear the mask and the facial double protection. Muna po ang amon na policy. Protect yun. So, i-restore mo din ang lawas ko kaya ang inconvenience mo, doon tayo walang kadaling mga paglapat na siya, you go. Wait mo ako naman ang facial mo. So, when there's a new guy, pwede ka pakunado, waste the facial. If you get a meeting with other guys, hindi mo pakunado, wear facial. If you're in a group, especially na crowded, na plane, just wear facial. Protect yourself. In other words, double protection is better than non-protection at all. So, malaman din si Mr. Frank Carbon sa Metro Bacolod Chamber of Commerce in Industry. Karoon na, update, may karaktaran sa kaso ng pagpatay o kung kay pagpaliwan ni Police Staff Sergeant Heron, gikuha na ito na update sining hapon kay tinagwa na ang autopsy result sa autopsy examination ng Action Mart. Kaya pinapagig mabalik na bantayan dali sa gapon sa Action Radio Bacolod. Pero sa totalan nga magka-aksyon sa pagpauli sa tag sa mapulian, hindi gid patalintan. Importante magpanibin, magpalig
Aksyon John Diaz, ganagasiling sa tutarang mga kaaksyon sa din kamang imahin sang Pinas, laboton ka sa mga balita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Iban nga balita way tamalabutan tutok sa Aksyon Firing Line las 7 of alas 9 with Aksyon na Brian Namorden. Melody Calvas, good afternoon, gamonitor. Si Nerwin Sakmar, good evening, Galantaw Gid Subong. Thank you. Ato sa nga live stream. Magasunod na Aksyon Balita Evening Edition. Mga kaaksyon ni kabalo-bala ka mga may 39 dias na lang, Pasko na, kag 46 kaadlaw, tuwig 2022 na. Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar. Kag Aksyon ang Defensor, magasunod na. Mga kaaksyon sa din kaban sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo